Sa number 5, limatanan ka mga persona ang patay sa separado ng mga insidente sa pagbungguanay sa Bacolod, kag Talisay City. Patay ang driver ng tricycle pati ng iya minor de edad nga anak kag bayaw matapos mabungguan sa truck sang Biyernes sang gabi sa Circumferential Road sa Barangay Bata sa Bacolod. Ang napatay amo si Marciano Mahilom Jr. Iya 17 anyos nga anak kag bayaw nga si Reynald Poras. Sa investigasyon sa Police Station 3, mapuli na kuntani ang mga biktima sakay sa tricycle sa sila ang posible nag-overtake sa ilang ginasundan nga truck. Dito na nag-head-on collision ang tricycle sa nagasugata man nga truck sang tubo. Samtang, patay man ang 28 anyos nga si Jefferson de Costa matapos naman makabunggo ang iyang motorsiklo kahapon sang kaagahon sa nagaparking nga truck ng soft drinks sa Circumferential Road sa bahin sa gihapon sa Barangay Bata sa Bacolod. Sunod sa pulis, papuli na kuntani ang biktima gikan sa Bangga Pepsi sang siya magrekta sa nagaparking nga truck sa kilid sang dalan. Mahimo, wala nakita ni de Costa ang truck sunod sa pulis bangod sa madulumang ang mga lugar kag wala man sang early warning device ang truck. Sang Sabado naman, napatay ang 13 anyos ka lalaki nga nagadala sa tricycle matapos naman makabunggo sa truck sa dalan sa Barangay Katilingban sa Talisay City. Sunod sa PNP, nagapataklad ang tricycle nga dala sang minor de edad upod ang iya 18 anyos nga pasahero sang ini ang makatapak sang bato nga nadulaan sa kontrol ang minor de edad. Nabunggo ini sa nagapadulhog nga truck kag natumba ang teenager nga amo naman ang gitunaan sang iya kamatayon. Wala naman nasamaran ang iya nga pasahero.